Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, August 18, 2025. Bog water project sa probinsya sa Negros Occidental, ginhold anay. Malapit sa 8,000 ka mga back chip cards, wala ma-release. Tricycle nahulog sa kanal, isa patay, duha pilason. Flood Control Summit na tala na ipatigayon sa Bacolod City. Kag sa good vibes, restaurant kag cafe sa Bacolod, may mga vintage collections nga na-display. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Waning, ikatatlo nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas sininga Agosto. Kainasang kaagahon nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility, ang low pressure area, kag gintawag nga bagyo nga Waning. Si Waning nagapasaka ang direksyon. Suno sa pag-asa, wala man inisang direkta nga epekto sa Pilipinas. Kung padayon ng iya mahinay nga pagiho, mga buwas sa aga makagwa na ini sa PAR, pero kung magdasig ini, mahimo karon sa gabi, makagwa na ini sa PAR. Ang southwest monsoon o kunang hangin habagat, amo karon ang nagaapekto sa pungsod, pero sa Palawan lang sa subong, mabatyagan ang epekto sini. Ang localized thunderstorms, amo naman ang mahimo magdala sang ulan sa iban nga parte sa Visayas, kag Mindanao kun hapon, kag kun gabi. Sa number 9 Flood Control Summit na tanana ipatigayon sa Bacolod. Para mapangitaan solusyon ang pagbinaha sa Bacolod, isa ka flood control summit ang patigayonon. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod Congressman Albi Benitez sa iya official Facebook page. Magatipon ang mga taga Bacolod, national kag local government officials, contractors kag experts para maistoryahan ang posible nga mga solusyon sa problema. Dugang pa niya, sang bulan sang Hulyo, nangisaksi ang tanan sa baha nga gindala sang mabunok nga ulan. Patag niya, ang summit ang hindi para magtinudloanay kung sino ang may sala, kundi isa ini kapag tilipon kag pagbinulugay para masolusyonan ang problema sa baha. Sa number 8, Siquijor Airport kag road connectivity, prioridad sang RDC NIR. Road connectivity sa tunga sang Negros Occidental kag Oriental mangin isa sa mga priority sang Regional Development Council Negros Island Region. Wala labot diri, lakip man sa paghatagan sang pangunang atensyon ang pagpaayo sang airport sa probinsya sang Siquijor. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga nalakip ini sa kaundan sang speech sang bag-o na elect nga Regional Development Council Chair Negros Oriental Governor Manuel Chaco sa Garbaria. Kinahanglan nga mapaayo ang road connectivity o kun ang mga dalan nga nagaangot sa Negros Occidental kag Oriental suno kay sa Garbaria. Ang runway isang airport sa Siquijor ang tuyo nga mas mapalaba agud to nga sarang man ini sa ulihi mangin international airport. Kinahanglan man sing improvement ang airport sa Negros Occidental suno kay Lacson. Ang nagaserbe secretariat ang Department of Economy, Planning and Development o kun DepDev nga amo magakolate sang mga ginkasugtan kag magapropose sa national government. Hindi matigayo ng mga proyekto kung hindi mag-agi sa RDC, labi na kung kinahanglan sang national funding suno kay Lacson. Sa pihak na bahin, ginalauman nga malakip na ang pondo para sa mga personnel sang NIR offices sa 2026 nga budget suno kay Lacson. Ginapaabot naman ang pondo para sa infrastructure sa mga talatapan sini sa 2027. Initial speech of Governor Chaco, he talked about the road connectivity, of both provinces.
because kailangan daw yan para mahimo it can turn out to be a international airport. The same thing also for Negros Occidental. So we did not talk in details. I'm just picking up on the speech that he mentioned. Sa number 7, masobra sa 3 million pesos ang halit sa nasunog nga balay sa Gardenville sa Barangay Tangub sa Bacolod. Duha ka panalagan nga balay ang gintupok sang kalayo sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangub sa siyudad sa Bacolod, mga alas 5:47 sang hapon sang Sabado. Naglawig sang 20 ka minutos ang sunog antes gindeklarar nga fire out. Ginsiling ni Fire Officer 2 Rolin Paulan, ang Chief Investigator sa Bureau of Fire Protection, nga electrical ignition sa attic room nga yara sa second floor sa balay ang gintunaan sa sunog. Nagresponde sa sunog ang 4 ka mga fire trucks gikan sa Bacolod BFP, isa ka rescue truck kag ambulance. Wala sang may nasamaran sa sunog. 4 ka mga pamilya o kung 13 ka mga individual ang nag-iistar sa among nga balay. Sa number 6, lalaki nga nasapwan patay sa La Castellana, taga Bacolod. Taga Bacolod na nasapwan nga bangkay sang nagligid nga semana sa Hacienda Canlaon 1, Barangay Sag-ang sa Banwas sang La Castellana. Suno kay Police Major Melchor Patnaan, hepe sa La Castellana PNP, ang amay sa nasapwan ang nagkilala sa bangkay pinaagi sa tattoo sang biktima. Siya si Melvin Cederio, 28 anyos, sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Sunod sa PNP, ginsiling sang amay nga humalin sa nagligid nga tuig, talagsa na lang nagapauli si Cederio, bangod nagapangita siya sang obra. Sa karon ginausisa pa ng PNP ang background sang biktima. Samtang nakilala naman ang isa pa ka bangkay nga nasapwan sa Barangay Concepcion sa Talisay City sa nagligid nga semana. Ginkilala ang bangkay nga si Rodrigo Villaseran Jr. alias Kokoy sa Barangay Tabaw, San Enrique. Una na nga nakilala ang bangkay ni Mars Reyes alias Dodoy. Ginkilala sa pamilya ni alias Kokoy sang iya pamilya. Nasapwan ang iya nga bangkay sa nagligid nga semana sa Talisay City. Sa number 5, amay patay, duha pilason sa bunanay sa La Castellana. Patayng isa ka amay samtang duha ang pilason, lakip na ang suspect sa pagbinunanay sa purok Maabi-abihon, Barangay Sag-ang sa Banwas ng La Castellana, kaina, Lunes ng kaagahon. Patay ang amay nga ginkilala kay alias Junery, samtang pilason ng 12 anyos nga babayi kag ang 40 anyos nga suspect nga si alias Dimuel. Tanan sila ang residente sa Barangay Sag-ang. Ang suspect kag ang biktima ang magparyentihanay. Base sa investigasyon sa pulis, Domingo sang gabi, ginhagad nga mag-inom ni alias Arnel sa ilabalay ang 5 niya ka mga paryente. Lakip ng biktima kag ang suspect. Apang bangod sang kahulugbon, nagbinaisay sila. Nagkuha ang suspect sang patalong sa kusina kag ginpuno ang biktima. Naginual kag napilasan man ang menor de edad nga babayi kag ang suspect. Na-recover sa crime scene ang binangon nga gingamit sa krimen. Ginalang minor kag ang suspect sa ospital sa Bacolod. Sa number 4, tricycle nahulog sa kanal. Isa patay, duha pilason. Nagtabog ang 3 ka mga sakay sa tricycle, lakip ng driver sa kalog sa Poroka Tangke, Barangay Pandanon Silo sa Banwas ng Murcia, Sabado sang hapon. Dead on arrival sa ospital ang isa ka pasahero nga residente sa Barangay RSB sa La Carlota. Ginsiling ni Captain Hani Labaro, ang Deputy Chief sa Murcia PNP,
Gin-refer sa ospital sa Bacolod ang isa ka 30 anyos nga pasahero kag ang 28 anyos nga driver. Gikan sa outing sa suba sang pandanon ang tatlo ka mga biktima. Base sa traffic investigation, naghalin ang tricycle sa Don Salvador Benedicto kag papanaog na sa Murcia. Apang sang sila ang yara sa nagakurbada nga dalan malapit sa Barangay Hall, nag-swerve pawala ang tricycle kag nadulaan sang kontrol ang driver. Rason nga nagtabog sila kag nagrekta sa kalog. Ang napatay nga pasahero amo ang nagapungko sa likod sa driver kag siyang una nga nagtupa sa kalog. Suno kay Labaro, natamaan ang pasahero bangod posible nga naigo ang biktima sa semento nga bahin sang kalog. Sa number 3, ulihi nga batch sa mga internally displaced persons nga nagapuyo sa gwa sang 4-kilometer permanent danger zone sang Bulkan Kanlaon ang tigayon na nga nakapauli. Sang Sabado, ang 22 ka mga pamilya o 81 ka individual sa Bago City nga 8 man ka bulan nga wala makapauli ang tigayo nakabalik sa ilang mga balay sa Purok-Manukan, Barangay Ilihan. Ini kasunod sa pagnubo sang alert level sa Bulkan Kanlaon. Sa post sang The City Bridge, nakasaad nga ang madinalagon nga pagpauli sa mga IDP nagapakita sang kun ano ang sarang maobra sang paghugpong kag pag-isa, lakip na ang bayanihan sa mga bagunhon. Mismo si Bago Mayor Marina Havellana Yao ang nag-upod sa pagpauli sa mga IDP. Iyagin sili nga nabatsagan nila ang bayanihan sa Bago. May duhaman ka semana nga ginhandaan ang pagpauli kung sa diin mga national kag local agencies, volunteers, city kag barangay officials ang nagbuylo. Sa number 2, may malapit sa 8,000 tanan ka mga back chip cards ang nadiskubrihan nga wala pa mapanagtag sa mga natungdan. Ini ay sunod sa kay Mayor Greg Gasataya. Sunod sa alkalde, may mga nabaton sila nga reklamo nga may mga wala pa makabaton sang back chip cards. Gani ginusisa nila kag ila na diskubrihan nga wala pa gali ini na panagtag. Ginapangayuan sang paathag ang anay focal person sang back chip nga si Engineer May Quaicong. Sunod sa kay Secretary to the Mayor kag ang bag-o nga focal person sang healthcare program nga si Attorney Jose Martigo. Sa explanation nga ginpadala sa ila ni Quaicong, iya ginsiling nga wala na nila mapadayon panagtag ang cards bangod na abtan sang election banning. Pwede maka-avail sang back chip bisan wala sang card, pero para naman sa kay Mayor Gasataya, gingastuhan ang sang syudad sang 120 pesos kada card kag wala man lang ini mapanagtag. Gani ginpang amat-amata na ini sa karon panagtag. Ginpang turnover na sa tag sa ka mga barangay ang cards. May kabilugan nga 144,691 ka mga benepisyaryo ang back chip sa Bacolod kag kalabanan nakabato na sang cards. Based sa reply ni Engineer May Quaicong, gibutang yato nga may ara gitman kuno wala na distribute nga cards, pero it's not accurate to saying it's 8,000 plus, maybe around 2 to 3,000, because during the time sang banning period, nag-untat gitman sila kuno distribution sang cards. So, nag-untat ang back chip at that time kadto sa mga barangays, ang distribution sa mga schools, sa BJMP naton, sa mga areas lang sa mga barangays, nag-untat man during the banning period, which explains ang moto kadamo ang may aragin man may wala na distribute na na-print na. But ang ako naman di point kung nga ginatagaan ko na emphasis, because the city spends 128 pesos per card. How much Hindi niya libre. No, 120 plus per 120 pesos, thereabouts, every per time card. music siya. So every time magprinta ang syudad, kagasto sa 120. Why is it na 8,000 or 7,900
times 1,120 pesos, for example, amo na siyang values ini. Hindi niya libre nga muway gastong syudad. Kag sa number 1, on hold sa karon ang 1.1 billion pesos nga bulk water project sang probinsya. Sa interview sa media kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa weekend, yagin sila nga hindi makapadayon ang proyekto kung wala sang approval gikan sa Silay City Government. Sang Biyernes sa interview kay Silay Mayor Judith Gallego, iyagin siling nga hindi siya pabor sa paghatag sang resolution of no objection o kunrono para sa bulk water project sa probinsya. Para kay Gallego, ang pagkuha sang tubig gikan sa suba sang Silay para sa bulk water project ang sarang magbutang sa alang-alang sang supply sang tubig sang Silay nga iya ginalantaw makaapekto sang kinahanglanon sa mga pumuluyo kag sang mga mangunguma sa palaabuton. Suno kay Lacson, may 400 million liters a day kung MLD nga kapasidad ang natungdan nga suba sa Silay kag ang kuhaon para sa bulk water project 24 to 26 MLD lamang. Ang tuyo sang Negros Occidental Bulk Water Project amo nga masabat ang kinahanglanon sa kakulang sang matinlo nga tubig sang mga Negrense. Priority sunod sa gobernador ang Silay kung matigayon ang project. Magluwas sa Rono nga ginahinyo, kinahanglan man sunod sa gobernador ang reclassification sa isa ka hektarya sang duta sa Gimbalaon nga amo ang pahamtangan sang intake point kag sang treatment facility sang proyekto kag mismo ang building permit para diri. Padayon nga nagalaom ang probinsya sa isa ka positibo nga outcome pero kung hindi gid matigayon, mahimo nga hindi na madayon ang bulk water project. We've not given up hope, no? We're trying to get more, we're trying to reach out to Silay, really. That it's really not, Silay could even be the biggest beneficiary of this bulk water project, no? Because we're even offering Silay to tell us how much water do they need. On a daily basis, and then we will provide them from whatever we can harvest. No? Unfortunately, right now, the administration of Silay feels that it's not worth it. No? So we still try to convince them, but at the end of the day, there will come a time we will have to decide whether we will push through with it or not. Sa Good Vibes, isa ka restaurant kag cafe sa Bacolod nag-serve sang traditional Filipino food kag modern cuisine. May mga na-display man diri nga mga vintage collection pati na mga vintage cars. Aton initultulon sa report ni Romeo Subaldo. Nadumduman mo pa kadakadto mo sa balay ni Lola mo sang una. Ang mga vintage nga salakyan nga nagaparking sa garahe. Mga daan nga mga motorsiklo. Daan nga truck. Mga sinanguna nga klase sa mga TV. Mga plaka nga ginapatukar sa mga tipon-tipon sang pamilya. Mga daan nga camera nga ginatakdan pa sang film kag limitado lang ang shots. Ang kahamot sang ginaluto sa kusina samtang nagahulat kamo sang kinananay. Ang sabor sa mga pagkaon nga tatak Pinoy nga ginapreparar niya. Mga bago nga mga recipe nga iya ginapatilaw sa inyo. Makahididlaw di bala. Diri sa Pasad, dalo niya kabalik sa amo sina nga feeling. Kaya ang tanan nga mga bagay nga makapadumdum sa aton sa mga nagliligad makita mo diri kag matilawan mo diri. Halin sa sinabawan nga kadyos baboy kag langka. Pati ang classic kag all-time favorite nga batsoy may ari diri. Ang Pasad nga isa ka cafe kag restaurant
ang iyaman sang owner sang popular nga tractor cafe. Kung magsiling ka nga pasad sa hiligay nun, mahimo ukon ma-assemble. Ang mga daan nga mga pagkabutang, ginpangitaan sang pamaagi nga magamit paliwat diri. Hindi lang traditional Filipino dishes ang ginaserve nila. May ara man sila sang burgers, may back ribs, may pasta, may beef salpicao, may tomahawk steak na guess what? Tag 349 pesos lang. Imagine, nakatomahawk ka na, tomahawk ka, 300 something, sobrang 300 pesos, may tomahawk ka na naman, kaon. Kalmayon yan ka. Pili ka lang sa luyag mo nga pwestuhan. May ara sang indoor, kag may alfresco dining man. May kape, nga isa man sa ilang specialty. May dessert. May playground para sa kids. May function rooms for private meetings kag intimate celebrations. Pang pamilya, pang barkada. Kag-ari lang ini sa may unhan sang San Antonio Abad Parish Church sa Barangay Takuling sa Bacolod. Sa unhan sang Taytay sa higad lang sang dalan makita ang pasad. Open sila from Monday to Sunday from 9 a.m. to 10 p.m. daily. Ang mga tipon-tipon sang pamilya kag barkada mas memorable kung parisan sa mas manamit nga pagkaon kag hindi malipatan nga mga istorya. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Of course, antes kita magtakop, kita naga-shout out sa ating mga live viewers. Number 1 gid kay Mr. Nene Grande. Good afternoon, sir. Kay Mr. Jake Dormido. Good afternoon also. Kag kay Maricon Gamboa Hayashi. Good afternoon. Si Jessery Garucho Hevero. Hamba niya maing hapon ka Digicast Negros. Ma'am Barbara watching from Himamaylan. Please shout out kay Ma'am Ruth Fajardo. Happy birthday and God bless everyone. Happy birthday, ma'am. Of course, good afternoon man kay Miss Mirna Garrido Clavel nga nagalantaw from Payao. Romel Mahilom Galio, good afternoon man. Kay Maria Fe Panaga Baredo, good afternoon. Kag kay Maricon Songkip Valladores, who's watching from Fairview, Quezon City. Kagamayad ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares, may hapon.